Sa number 2, Trentaydos tanan ka mga balay ang nasunog sa Barangay Mambulak sa siyudad San Silay, Cainasang Udto. Ginbudlayan ang mga bombero sa pagpalong sang kalayo kay tuman kagamay sang alagyan sa purok Dakutan Dako sa Barangay Mambulak. Ang mga residente ang nagkiraran-karan sa pagsalbar sang ilang ang mga pagkabutang. Nagbinuligay man ang mga pumuluyo sa pagpalong sa kalayo. Ang iban nagkandos ang tubig gikan sa Danao para lang may iba siya sa kalayo. May mga nagsalaka sa mga atop kag ang ini nga poste ang nag-asupa. Suno sa kaya punong barangay Hazel Cordero, naglapot sa 30 tanan ka mga balay ang totally destroyed, samtang duha naman ang partially damaged. Ginapatihan nga kuryente ang ginhalinan sang kalayo kag ginabulubanta nga kapin sa tunga sa milyon ka pesos ang halit nga gintuga sang kalayo. May ginreport nga napilasan sa pagkinarankaran kag may mga nagtaas ang blood pressure. Temporaryo nga magatinir anay sa gym ang mga nawad-an sang puluyan.